gan nga total naglambot na sa 2,936. Out of 2,936 confirmed cases in Bacolod City, 2,695 sini ang local transmission. Ang ining total nga 2,936 represents about 0.5% of the estimated population of Bacolod. Abot silingon, tunga sa porsyento sang populasyon sang Bacolod, which means 5 persons out of 1,000 diri sa Bacolod ang infected sa COVID-19. 5 out of 1,000. Sa silinga figure, 46.1% ang aton silinga recovery rate o kung ang nakarecover, 1,352. And then, ang aton silinga fatality rate, mas manubo sang sa national o kung sa global nga rate. Kay nationally, ang aton silinga fatality rate, mga 1.7% with only 36 deaths in Bacolod. 36 lamang ang napatay, 1.23%, 1.23%, 1-3. Bawa ka nabi ni nga numero, kay karon mga biyan nga aga, talakayo naton ang pag 1-3 sa pundo sang syudad sang Bacolod, ang money-making gimmick sa tion sang pandemic sa Bacolod City Health Office. Gin-confirm naton ini. Kay nga, kahapon nga adlaw, may nabaton kita nga informasyon parte mga biyan sa Tuman Kalapnagon. Very, very profligate. Tama ka-excessive. Tama mga biyan ka sobra-sobra na pag-money-money o kung pag-kwarta sa Bacolod City Health Office sa tion sang pandemic. Now, ang alarming karon diri sa Bacolod, kay while 46.1% ang recovery rate, 52.72% ang active cases. Mas madamo ang active cases diri sa Bacolod sang sa number of recoveries. Right now, 1,548 ang total active cases in Bacolod. 1,548 active ang aton sininga recoveries, 1,352 gid lang. Now, talking about 1-3, talking about mga biyan money making, somebody has been circulating sa social media sang nagkalain-lain nga mga resolution sa aton sininga sangguni ang panglungsod, mga resolution nga nag-align sang budget sang syudad sang Bacolod. May ara supplemental budget at may ara man realigned nga budget gikan sa annual appropriation ka Bacolod for 2020. Ang kabilugan nga kantidad sa aton sininga budget ang gin realign including ang 119 million nga bayanihan grant. According sa figure na atong ginatamdan, sobra tunga sa bilyon kapesos. Iniwala pa nila bot sang aton calamity fund nga included sa budget sang City Disaster Risk Reduction and Management Office o kon CDRRMO o kon ang City Disaster Risk Reduction Management Fund CDRRMF nga masobra man 427 million. Kay man, ang tip sa aton kahapon is that may ara major supplier sang mga COVID-19 supplies sang Bacolod City Health Office nga tuod mga biyan sang patarasak nga ginansya sa tion sang pandemic, tuod sa kadako karon sang budget nga ginabukbo sang Bacolod sa COVID-19 response sini. Ang masubo kay madako ang kantidad, hindi mabatyagan sang pumuloyo. Ang nabaton ka pumuloyo, expired nga noodles, kag nagapalanggit o nga bugas. Amo lang na ang mabatyagan
sa publiko. Hawot-hawot nga pundo ang nagatupa. Hawot-hawot nga ayuda gikan sa aton sini nga city government Kabakulod. Ang iban nga mga local government units nagahatag yung mga biyan on their own whole fried chicken, katulad whole fried chicken, whole dressed chicken, no? Galumpat ko dayon prito ba? Whole dressed chicken katulad abisang Silay City Government. May gin panagtagid man tuod nga manok diri sa Bacolod, pero atong 5 million pesos worth sang whole dressed chicken courtesy yadto sang San Miguel Corporation. Hindi locally funded ka Bacolod kundi donation. Now, ini mga diyan nga naga-circulate karon nga information sa social media, available ini bisan diin ka lang maglantaw subong nga mga pages nga may kabalaka dere sa siyudad sang Bacolod. Sandig sa sini nga post ang nagkalain-lain nga mga resolution sa aton sini nga sanggunian nga nag-realign sang pundo gikan sa aton annual budget, amo ang mga masunod in this order. Number 1, SP resolution number 393, ang kantidad 119,198,771 pesos. I suppose ang ining 119 million masubra amo ini ang bayanihan grant Kabakulod sa diin gin appropriate ini sa aton sini nga syudad gin butangan items kun ano ang pagadalaganan o kun pagagastuan sa aton sini nga bayanihan fund. 119,198,771. Next came resolution number 395. 150 million pesos. Ang 150 million pesos, I suppose, amo ini mga biyan ang aton sini 5% calamity fund for the entire year 2020 sa idalom sa aton sini nga annual budget. Kundi ang calamity fund, kundi obligatory ina, no, mandatory sa annual budget, that represents 5% of the entire annual budget sa isa ka local government unit. Ang aton nga annual budget for this year, 3 billion pesos. Therefore, ang 5% is 150 million. So, I suppose ining 150 million nga gin appropriate sa aton sini nga syudad under SP resolution number 395, amo ini ang kabilugan nga calamity fund for the year 2020 sang syudad sang Bacolod. Ikatatlo, amo ang resolution number 396. Ang kantidad nga gin appropriate 45,296,953. Resolution number 397, 49,512,100 pesos. Tag resolution number 398, ang kantidad 35,634,170 pesos. Ang apat ka mga resolution ang ginpasar consecutively or successively, no? Pasunod nga ginpasar ini sa aton sini nga sanggunian. Now, another supplemental budget nga ginpasar is in the amount of 113 million pesos. Kung matuod ang ini mga biyan nga sumada, ang bot silingon, ang total nga kantidad nga gin realign sa aton sini nga city government 512,641,994 pesos, while ang city disaster risk reduction and management fund 427,542,207, kung wala maduplicate ang 150 million nga calamity fund, ang grand total sinitanan sobra 940 million.
940,184,201 pesos. 940 million. Kita mga taga Bacolod, hindi kita mabindihan kung bala mabatsyagan naton o kung nabatsyagan nga nagtupa ang ining ayuda sa aton. Now, among the many items nga gastuhan sang syudad o kung nagastuhan na gani, amo ang mga masunod. Ini na balahuba na iskandalo ini ang 2,000 boxes sang vitamin C with zinc at 2,250 per box. Sa diin, sa ilang sininga sesyon, si SP member o kung City Councilor Wilson Jun Gamboa nagbitbit mismo sang isa mga biyan, no? Kabutilya sang vitamin C with zinc nga iyagin bakal at a cost of only 395 pesos in order to demonstrate sa iya mga kaupdanan nga mahal ini ang 2,250. Excessive ini kaayo. Gamiton tang tinaga nga excessive, no? Sobra-sobra kay hindi muyag nga mabatian ni Mayor Bing ang natawag nga overprice. Kaya ang ilang palusot nadakpan mo na patulad sang amo nga nadakpan ng kamot ara sa sulod sang garapon, no? Ay nasiling anon bilang nga a monkey caught with his hands inside the cookie jar, mapalusot gyapon. Hindi ko no overprice kaya ay pamabakal. Tawgon ta, excessive, mahal. Kay 2,250, kung ang branded mabakal gid lamang 800 to 1,000 per box. Now, sa 1998 na dumduman ko, na disgrasya si Mayor Bing Lunardia, na perdi siya sa iya sini re-election bilang mayor kay Mayor Oscar Verdiflor. Ang pinakadako nga isyo sang korupsyon bato kay Mayor Bing sa 1998, amo ang folding bed scandal. Kadumduman ka mo sina, mga taga-Bacolod, ang folding bed scandal. Subong, may ara naman panibag-o nga folding bed scandal nga 1,000 ka folding beds ang ginbakal sang City Health Office. Mapati ka mo nga 1,950 ang bili sang folding beds kada bilog. 1,950 ang bilog sang folding bed, no? 1,950 ang 1,000 pesos nga balor sang folding bed. Kampiyo na na kayo nga folding bed. Pero ang iya kabakulod ya, 1,950 ordinaryo nga folding bed nga ginbakal sang City Health Office. Another, ginmuno naton ini PPE, Personal Protective Equipment with Respirator. Kay nga, ang PPE, ang 3M quality, ang maayo quality na PPE, makita mo man na online, mabakal lamang nimo at 500 pesos per PPE. Butang tabi mga biyan, medical grade, no? Medical grade na hazmat suit na PPE ang baklon, 5,000. Plus ang respirator na 24,500 or i-round off pabi na ton to 25,000. Meaning ang PPE with respirator nga kampiyon, hindi mga biyan maglapaw sa 30,000 ang bilog. 35 kabilog ang ginbakal times 71,000 ang bakal kabakulod, 2,485,000. Sa sinip pa lang mga biyan na item, sa 35 lang ka PPE, you can already make a killing out of the money of the city by as much as 1.5 million. Teka na mo damo ni vitamin C with zinc, folding beds, PPE. May ara pagid ya full PPE o ay respirator. May PPE ka lang, tapos may ara ka gloves, may ara ka face mask, face shield, full kuno nga PPE. Binutangan nila full nga para bala nga halin sa ulo, tugtog sa tiil, protektado ka. 2,700! Hindi gani kalambot, 1,000 na tanan. No? Hindi gani kalambot na 1,000. 6,000 pieces, imagine. Ang budget,
16.2 million. Now, dire mga biyan nga item ang kulimbat dire, ang posible nga kulimbat dire isa ka 10 milyones ka pesos. Ha? Sa 6,000 ka full PPE ang kulimbat dire malambot as much as 10 million pesos. Nga importante ang kantidad nga 10 million, I will tell you later on sa nagamamati diri sa aton. Now, another item is ang face shield. Kabalo magkita kung ano mga bihan kabarato sang face shield, no? Makabakal ka face shield ganing atag 35 pesos, 45 pesos. Ang iya-iya kabakulod baklon, 3,000 kabilog at 100 pesos each or 300,000 pesos ang budget. Diri pa lang, no? Gamay lang, face shield lang, isa na mga biyan ka, 150 mil ang maginansya mo. Kabalo ka mo kung nga ang gin bato-bato kagin isa-isa na ton. Ang pila mga biyan ka mga portable nga mga items sa requisition sa aton sini nga City Health Office, kay man subong sini, while ang aton sini mga biyan nga case doubling rate o kon ang exponential rise sang COVID diri sa Pilipinas from May to September naglambot sa masobra 10,000% ang increase sang COVID-19 cases in Bacolod City. In May, 27 cases gid lang total ang kadamuon sang COVID-19 cases in Bacolod. 27 lang kabilog ang kaso sang COVID-19 in Bacolod during the end of May or as of May 31, 2020. But as of September 15, 2020, 2,724, meaning nagsaka by more than 10,000%. Amuna mga biyan, ka-exponential sa pagsaka o kung pagtimbuok sa COVID-19 cases in Bacolod. More than 10,000% from May to September. June, July, August, September, apat lang kabulan nagsaka sobra 10,000%. So, admittedly, dako tayo ang aton siniproblema sa pandemic. May ara mga biyan, tuman kalala nga pandemic nga ginapangatubang ang Bacolod. Pero amo lang ni ang aton mga biyan mahatag no nga advice or observation. Ang ini nga pandemic will soon be over. Matapos gini, may katapusan ang pandemic. Ang virus, ang COVID-19, although it seems to be incurable at this time, there is no known vaccine or cure for COVID-19, later on, maimbintuhan gidni sa mga siyentipiko sang vaccine. There's going to be a cure. There's going to be a vaccine for sure against COVID-19 with the many breakthroughs subong nga ginapati ngayon sa nakilaing mga clinical trials. Matapos gini ang pandemic, malampuasan tani. Mabulong gini ang COVID-19, may bakuna gini nga maimbinto, pero ang virus sang pagkakawatan waay bakuna, wala vaccine, kag wala katapusan. Ang virus sang kinawatay sa city government hindi niya mga biyan maguntat. Waay niya untat ang virus sang kinawatay kag hindi niya mabulong nga klase balatian. Latom ini nga balatian. Nga, tuod mga biyan sang kwartahan na isubong sa City Health Office, kabulo ka mo, ang ilang major supplier, tuod mga biyan sang hindi hamak nga ginansya, nagaplano kag nagapangita subong balaklon nga 6 million pesos nga farm lot o kon 6 million pesos nga uma, 6 million pesos nga balo sang lote lapit sa Campistuan Highland Resort ni Anay City Councilor Ricardo Canutan
I give it to Councilor Kanutan nga tungod sa iya nakilala ang kampuestuhan sa barangay Kabatangan, Talisay City, damo na ang nainganyo nga mag-invest dito sa ibabaw. Pati na ang isa ka major supplier sang city at office sang ilang COVID-19 nga mga procurement. May isa da ka major supplier. In fact, isa lang katawo ang nagatapol para sa administrasyon ni Bing Leonardia. No? Isa katawo lang ang nagahapa sa damo-damo kag multi-million, hundreds of million nga transaksyon sang city at office. Tungod sa ginansya, subong nagapangita, 6 million pesos nga lote sa may kampuestuan kag ang iya salakyan nga sa pagkadamo-damo ng high-end subong, madugang pa, 2020 nga model sang Toyota Prado nga sobra 4 million pesos. Amuna mga biyan ang progreso iya. Hindi kay ang publiko, hindi ang pumuluyo ang nagaprogreso sa idalom sang grupo progreso, kundi ang ilang major supplier sa city health office nga hindi may explicar ang iya lavish nga lifestyle ng inang supplier na katilaw pa na gani mga biyan karga ang iyang ngalan not so long ago bilang job order employee lang sang city government Kabakulod. No? There was a time na job order employee na nakasyudad subong gaplano mabakal Toyota Prado 2020 model kay ang high-end sina sobra 4 million plus nagapangita nagapanghulong-hulong kay mabakal 6 million pesos nga uma 6 million pesos nga farm lot sa may kampustuhan bayaran 6 million in cash up front. Amunia subong mga biyan, no? Kadako. Amunia karon ka smooth sailing sang ekonomiya sang mga nakatapik sa grupo progreso. May ara gid man nagaprogreso subong, no? May ara gid man iya nga nagasuyop sang katas sang syudad. Money making out of the pandemic in Bacolod City. Realidad ini, no? Hindi kuya magaboy kutso-kutso. Why kuya mga biya nagahimo-himo kutso-kutso o kon inyuendo kon hindi tuod. Kabalo naman kamo sang track record, sang palatuntunan public interest. Nga basta gani expose, kita amo may pinakadamo guro expose nga nahimo as a broadcaster, no? Sa maragtasang broadcast journalism in Bacolod, no? Kita perhaps kita amo ang may pinakadamo nga dalagko nga exposés nga nahimo diri mga biyan sa siyudad sang Bacolod. And for those nga nagaasoy sa aton sini nga track record will agree with me nga there is a pervasive money making activity sa Bacolod City Health Office, so much so nga tungod sa ginansya ang major supplier karon nagapangita 6 million pesos nga farm lot sa kampuestuhan Talisay City, bayaran cash up front kag nagaplano pagid nga mag-upgrade sang iya salakyan sa Toyota Prado 2020 model nga sobra 4 million pesos ang kantidad, no? Amo na ang pinaka-latest parte mga biyandere sa siyudad sang Bacolod. Gaamat-amat interesante ang talakayan diri mga biyan sa siyudad sang Bacolod. But anyway, kadto tanay mga biyan sa national statistics sang COVID-19. As of yesterday, September 17, 2020, sandig sa case bulletin number 187 sang Department of Health, ang total cases sa bilog ng Pilipinas naglambot na sa 276,289, 276,289 with 3,375 newly reported cases. Sa 3,375 newly reported cases, ang top 5 provinces nagalakip gyapon sang Negros Occidental at number 4. Ang National Capital Region, 963 new cases, Bulacan 448, Cavite 274, Negros Occidental
153 kag Batangas with 119. By this time, ang vote sitting on 0.25% na sang estimated population sang Pilipinas ang nanatnan sang COVID-19. Now, ang number of recoveries 208,096 or 75.3% ang recovery rate sa bilog ng Pilipinas. Nubuya, no, diri sa Bacolod. And then 4,785 ang napatay o kon ang fatality rate is 1.7%. Kag ang total active cases 63,408 or 22.9% of all cases. Diri sa aton ni sa Bacolod, more than half sang aton nga figure, mo mas madamo ang active cases sang sa cases of recovery. Now, sa total active cases sa Pilipinas, 87.5% ang mild, 8.7% ang asymptomatic, o kon ang mild kag asymptomatic 96.2%. But nevertheless, 1.1% ang severe kag 2.7% ang critical. For Western Visayas, ang figure as of yesterday, September 17, ang total 8,553. 334 ang newly reported cases. Sa diin, ang pinakadako nga increase iyak gapon ka Bacolod. 162 newly reported cases, 87 ang iyasang probinsya ka Negros Occidental, kag 73 for the city of Iloilo. So that ang total active cases sa Western Visayas is at 3,673. 4,752 ang recoveries, kag 128 ang napatay. Dere mga biyan sa Western Visayas. So, ang bot silingon, majority gyapon sa mga kaso, ari mga biyan dere sa siyudad sang Bacolod. While ang iban karon iya are making a lot of money out of the pandemic at the expense of people's money. Okay? Sige. Dira lang anay mga biyan kutob ang atong talakayan parte sa COVID-19. Every day nag-amat-amat na gid interesante ang parte sa COVID-19. Now, when we come back mga biyan sa atong sininga talakayan parte sa pinaka-latest sa intra-corporate dispute sang Yanson Group of Bus Companies, kung madumduman ninyo ang parte sa attempted takeover sang Y4, sang ila sini mga biyan nga Dumaguete branch, sa diin sa ini sila ang ginpasakaan sang kaso nga at trespassing, ang regional prosecutor karon sandig sa ISNA resolution sa nagligad nga June 3, 2020, ang Office of the Regional Prosecutor for Central Visayas, Region 7, kaya ang Dumaguete, Region 7, ang nag-uphold sang resolution sang City Prosecutor sang Dumaguete City nga nag-dismiss sa kabilugan nga reklamo na trespassing nga ginpasaka ni Mrs. Olivia V. Yanson batok sa iya sini apat ka mga kabataan kay RSY, kay Roy Yanson, kay RJR, kay Ricky Yanson Jr., kay Madam President CYL o kon Maria Lourdes Silina Yanson Lopez upod man sa kay First Lady Miss Emily V. Yanson or Y4. Sa iya November 29, 2019 resolution, kung madumduman ninyo, ang City Prosecutor sang Dumaguete ang nakasapo
nga tungod ang Y4, mga kabataan ni Mrs. Olivia Yanson, kag ang propiedad nga ginareklamo, nga ginsulod, nga wala sang panugot sang tag-iya, nakarehistro sa ngalan ni Mrs. Olivia V. Yanson, kag narehistro man upod sa ngalan sang iya sini nagtaliwan nga bana nga si Dr. Ricardo V. Yanson Sr. amay sang apat ka mga ginpang akusar nakit-an sang city prosecutor nga ang Y4 mga manunubli kag sa pagkamatuod mga co-owners sang propiedad. Rason nga tungod sila mga tag-iya kag mga manunubli hindi mag-prosper ang kaso nga trespassing kontra sa ila. Wailabot sina natukiban man sang Office of the City Prosecutor sang Dumaguete nga si Mrs. Olivia V. Yanson ang wala sang personal knowledge sang insidente nga trespassing nga ginreklamo. Rason nga ang Office of the Regional Prosecutor ang naghambal nga wala sang rason nga dapat balis karon pa ang nahimo nga findings sang City Prosecutor sang Dumaguete kag ilaman ginnotar nga ang tinutuyo sang preliminary investigation amo ang pagpangapin sa inosente gikan sa madasig o kung padaso-daso malisyoso kag madaog-daogon nga sahi sang prosecution, hasty, malicious and oppressive prosecution. Amoy ni mga biyan ang kabahin sang aton sininga talakayon, but of course aton mga biyan nga padayunon ang aton sini pagtalakay parte sa posible na reconciliation if a hand of reconciliation is extended sa Y4, ang Y4 able, ready and willing bilang mga agrabyado sa sini mga biyan nga intra-corporate dispute. Agrabyado in the sense, number one, why sila nanguna kaso. Ang Y4 wala sa ila Baratiagon nga manguna kaso kontra sa ila ilaman ng mismo Iloy o kung si ila kaugalingon nga utod. Why na sa batasan? It's too uncharacteristic sang Y4 nga ila mga biyan kasuan ang ila sini nga Iloy kagang ilang nga mga utod nga wala sang kanamo-namo nga wala sang kabangdanan. So that sila ang unang naging kasuan, therefore sila ang agrabyado. Ikaduha, wala sila sang dag-on sa sining kaso. Pananglitan, eventually, tungod ang mga dokumento kag ebidensya nagapabor sa ilang posisyon nga sila amo ang majority shareholders, waay man sila gapon dag-on. Kaya ang ila perdiyon sa kaso, ila man lang mismo Iloy kag-utod. A case involving immediate members of the family, hindi man makapangalipay ang Y4 kung mapirdi nila sa kaso ang ila nga Iloy kagang ila sini nga mga utod. Kag ikatatlo, waay gid sila sang dag-on tungod wala sang additional nga share nga madugang sa ila nga shares. Wala sang additional nga manggad nga magsunod sa ila sini nga propiedad. Waay sang kwarta ni piso nga madugang sa ila nga income kung magdaog sila sa kaso. Sa baylo, pananglitan abi kon baliskad ang resulta, sila piyagani ang mabuhinan sang propiedad. Pero waay sila sang plano nga manglaksam o kon magbuhin ni isa ka share man lang o kon 1 centimo sa partida sa ila sinigin panubli gikan sila sini nga utod katulad kay GYD kag sa kay LRY. Komo sila amo ang agrabyado? Pero bisan pa nga agrabyado sila kon may ara mga biyan sang posible nga pag-istoryahanay parte sa reconciliation o kon ang pagbinalikay sang mag-ululutod kag ang pagpanumbalik sang mga kabataan kag sang ila sining Iloy. Why not? After all, blood is thicker than water. Pero anti sina si Golden Dragon nagapamati, no? Bas kukuno ang aton signal dito sa may Binalbagan, no?
halong kada basi magka-COVID kada no sa binalbagan kag remember Golden Dragon taga Bacolod ka bala sa iban karon nga mga lugar bala sa Negros Occidental bisan lahog lang ni pero hindi ni lahog no medyo may kamatura ni kay gina nila nga ang lahog no half meant no ginambal jokes are half meant ang lahog no midya-midya no half meant mo kang bot silingon ang katunga matuod ang katunga lahog gid lang ano ang lahog nga kun haling ka sa Bacolod makadto ka sa iban nga lugar diri sa aton nga probinsya nagabitbit ikaw kang naglapta sang kagaw. Sige, ma-break kita mga bihan pagkatapos sini, balikay kita diri sa aton sini nga palatuntunan. Last 8:40. Ang trusted dog food ni Catherine Bernardo, Nutri-Chunks na! Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved Nutri-Chunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat and essential nutrients that help keep them healthy and happy. Listo ganado sa Nutri-Chunks! Yari ang pamatuod na live testimony sa mga nakainom na kag nagbaton sang Cartiplex sa ila kaugalingon. Ako si James Kulingko, 48 years old, taga Barangay Vista Alegre, Bacolod City. Salesman ako sang una, ang akon mga tudlo sa kamot, hindi ko ni Mayo mauntay taga-aga. Kag ang akon mga tuhod, ya pala nakitungod sang akon osteoarthritis. Sa nakainom ako sang Cartiplex, ang akon kamot, mauntay ko na kada-aga, kag ang akon tuhod, nadula na pala nakit. Napasalamat din ko sa Cartiplex, kahit ako itang nabulig sa ako, labi na subong, nagbalit ako basket upod sa mga amigo ko. Dapat kamo, gamitin ka mo Cartiplex. Ako si Julius Makiling, 35 anyos ang edad, taga Barangay Kabog, Bacolod City, isa ka tricycle driver. Ang akon nga ginabatsyag sang una, gabinod ang akon lawas, tiil kag kamot. Ang sugod nga ginom ako sang Cartiplex, nabatsyag gid ako sang alibyo kag maayo na ang akon lawas. Wala na nagabinod ang akon mga tiil kag kamot. Gani sa tanan nga nagapamati, akon kamo nga ginaagda mag-inom sang Cartiplex, agud nga inyo man maexperyensyahan ang akon nga naexperyensyahan nga sa diin ako gid ang nabulig sang Cartiplex sa akon lawas kag sa akon kaugalingon, ilabi na sa akon pamilya. Gani sa tantanan, sa liwat, akon ka mga ginaagda nga inyo tilawan ang Cartiplex. Agud nga inyo man ma-experiencehan ang maayo nga dulot sa aton lawas. Nakabatyag kabala sa pagsakit sang imo tuhod, kagsubong man pagpalanakit sang imo mga tudlo sa imo kamot, ari na ang Cartiplex. Ang Cartiplex isa ka food supplement agud magpabakod sang aton collagen nga mo ang nagaangot sang aton mga joints sa aton mga lawas. Mag-order na sang Cartiplex, the joint care expert. Cartiplex, available sa malapit nga mga butika. BYKB Radio. Forgive and forget. Amo ini mga biyan, no? The list nga ginapangayo ni Dr. Ricardo B. Anson sa iya sini nga mga immediate family members, namely sa iya sini nga ti Ayon kag sa iya sini apat ka mga kabataan nga amo ini ang ila mahatag, no? Sa iya, no? Bilang baluno niya nga memorya, pananglitan ini siya ang magataliwan, no? Anyway, ginatambiyaw naton si Madam Jeanette Mabakyaw kag Mr. Ernie Isemos, subuman Brother Christopher Aris. May ari diri comment, no? Gikan sa pamilya Aliparo Causing, gikan kay Madam Madulin Aliparo Causing nga dapat i-lifestyle check ang aton sining agin report bala parte sa major supplier ka siyudad sa Bacolod. I am planning a lifestyle check sa sininga karakter, no? In fact, hindi lamang sa sininga persona, hindi lamang gani iya ordinaryo nga lifestyle check sa investigative reporter, kundi a much better lifestyle check, no? Kung ano ina nga pamaagi, I will not announce that, no?
dili sa aton sini nga program. But there's going to be a lifestyle check, no? Kay man may accountability ang supplier, no? Bilang isa ka private nga individual nga nagatransaksyon sa gobyerno, may ara siya sang public responsibility kag public accountability, no? Good morning kay Madam Madulin Aliparo Kausing, kay Mr. Irving Aliparo, kag kay Ma'am Marilo Aliparo, watching our program from Livingston, New Jersey. Amo man si Mr. Precious Kausing. Sa bilog nga pamilya, Aliparo Kausing, nga settled sa New Jersey, sa nakilaing parte sa New Jersey in the United States of America, good morning, no, gikan diri sa Pilipinas. It's 8:45 in the morning, ang aton sininga oras diri, no? Okay? So, kadtuan nato mga biyan ang pinaka-latest nga development. May kangtanan sa intra-corporate na dispute sang Yanson Group of Bus Companies. Antes kita nag-commercial, gintalakay naton ini mga biyan ang pinakalabing uli nga findings sang Regional Prosecutor sang Region 7 for Central Visayas nga gin-uphold ang dismissal sang reklamo o complaint nga trespassing batok sa Y4 dito sa siyudad sang Dumaguete. Sa nasiling na, sa iya resolution nga napitsahan June 3, 2020, ang Office of the Regional Prosecutor for Region 7 or Central Visayas ang nag-uphold o kon ang nagpabakod sang resolution damlag pa sang City Prosecutor's Office sang Dumaguete City and Negros Oriental nga nag-dismiss sa kabilugan nga reklamo. Reklamo nga trespassing nga ginpasaka sang Iloy Mrs. Olivia V. Yanson batok sa iya sini apat ka mga kabataan collectively known as the Y4 and the RSY, EVY, CYL, kag RJR. Roy Yanson, Emily Yanson, Selena Yanson Lopez, kag Ricky Yanson Jr. Sa iya November 29, 2019 na resolution, damlag pa ang City Prosecutor's Office ang Dumaguete ang nakahisayod o kon ang nakatukib nga tuod ang Y4 mga kabataan man lang ni Mrs. Olivia Yanson kag ang propiedad nga ginsulod sang pila ka mga miyembro sang Y4 ang narehistro sa ngalan ni Mrs. Olivia Yanson kag sang iya nga bana Dr. Ricardo B. Yanson Sr. nga mismo amay sang apat nga ginareklamo hambal sang City Prosecutor tuod ini sila mga kabataan. Therefore, may palanublion gikan sa ilang amay kag hindi lamang gani may palanublion kundi mga co-owners o kon mga tag-iya sang propiedad upod sa kay Mrs. Olivia Yanson. Nasapuan man o kon natukiban sa Office of the City Prosecutor nga si Mrs. Olivia V. Yanson ang wala sang personal knowledge may kangtanan sa insidente nga ginreklamo. Why siya sang personal knowledge parte mga biyan sa trespassing nga ginpasaka batok sa iya apat ka mga kabataan nga mga manunubli man sang duta nga ila sini nga ginsulod. Ang Office of the Regional Prosecutor ang nakakita nga wala sang rason nga ila pa balis karon ang ginimo nga findings sang City Prosecutor sang Dumaguete kag ila man nanutaran nga ang tinutuyo sang preliminary investigation amo ang pagpangapin sa inosente batok sa padalian o kon padasig o kon padaso-daso malisyoso kag subong man madinaog-daogon nga sahi sang prosecution. Ang Office of the Regional Prosecutor ang naghambal nga wala sa payan sang pagpanag-iya ni Mrs. Olivia V. Yanson sang propiedad
ang ini nga lote ang ginagamit sang Valiacar Transit Incorporated, operator sang Ceres Liner Bus, sa diin ang Y4, mga directors, kag subungman, mga officers. Ang duta, nakangalan kay Obiway, kag nakangalan man sa iya siningabana, Dr. Ricardo Bianson. Ang Y4, mga kabataan ni Obiway, kabataan man sang ilang amay nga isa man sa tag-iya, therefore, mga manunubli, kag tuwod nagkaliwa na ang ila sining amay, ini sila ang manunubli kag tag-iya man sang ining propiedad. Way labot sina, ang ining lote ginagamit man sa negosyo sang Valiacar Transit Incorporated. Arada namtang ang ila sininga terminal kag branch sa Dumaguete. Kag tuwod ginagamit ini sang Valiacar Transit Incorporated, ang apat ka mga kabataan ni Mrs. Olivia Villanson, mga officers, kag mga directors, in fact, tag-iya sang Valiacar Transit Incorporated. Bangod sini, kalakip na sang pending nga intra-corporate dispute diri sa korte sa siyudad sang Bacolod, ang city prosecutor ang hindi ini makapamatbat may kang tanan sa otoridad sang Y4 o kon sang ila sini nga mga representante kon bala ini sila ang wala labot sa propiedad. Kabalo kamo sa sini mga biyang nga punto diri nato nakit-an nga maalam ang city prosecutors sang Dumaguete City. Unlike sang mga prosecutor sa Department of Justice nga nagpadaso-daso, ini bilang ginambal nga hasty, no? Padaso-daso, malicious and oppressive nga klase sang prosecution. Maayo pa ang aton sini nga mga prosecutors nga counterparts sang taga Bacolod dito sa Dumaguete kay nga nag-defer sila sa ilang mga byan nga aksyon kay nga hindi sila magdeklarar na nakabayular trespassing ang Y4 sa ining propiedad tungod pending, no? Ang botsiringon ginkilala sang city prosecutor sang Dumaguete ang prejudicial question, no? Isa na da sa mga prejudicial question ang mga biyan ang ownership rights sang Y4 sa nagkainain ng mga propiedad sang estate ni daddy nila, Dr. Ricardo Bianson, tagbisan pa sa pila ka mga propiedad nga gin-wave pabor sa ila sang ila nga Iloy. Tugtog mintras tanto na wala pa naghatag sang pamatbat ang korte sa sini mga biyan nga ginhimo nga complaint ni Mrs. Olivia Bianson, especialmente ang declaration of nullity sang ila sini nga extrajudicial settlement kag in effect extrajudicial partition sang estate ni Dr. Ricardo Bianson, especialmente na gid nga kun mangin madinalag-on ang ini mga biyan nga declaration of nullity, ang kahulugan sini ang mga propiedad nga ginapanag-iyahan jointly ni Mrs. Olivia Bianson kag ni Dr. Ricardo Bianson ang mabalik sa masa nga pagpanag-iya, panag-iyahan sang masa, common nga pagpanag-iya. Kay subong iya, ang tindog sang Y4, may ara na sila extrajudicial partition nga ginimo sandig sa ila EGS sang 2015. Sa ilang nga EGS, mangin exclusive nga tag-iya si OBY sa mga propiedad nga nakatitulo sa iyang alan kag sa ilang amay. Pero ang kabaylo sina si OBY, iya naman iya ginwave ang iya nga mga shares of stocks sa YGBC pabor sa iya anom ka mga kabataan kag hindi lamang pabor sa Y4 kundi sa iya tanan nga mga kabataan. Anano pa hambal sang city prosecutor sa Dumaguete, hindi sila makahimo sang nagkakaigo nga ruling
tungod sa pendency sang ining intra-corporate dispute sa korte diri sa siyudad sa Bacolod. Kay diri nakasalalay kun bala mga tag-iya pa sang real properties ang Y4 o kun eksklusibo na ang ila siniyang pagpanag-iya sang mga shares sa YGBC kag wala naman sila sang labot sa sining nga mga duta na ila naman nga gintugyan ang titulo sa ila sininga Iloy. Samtang ang panumbungon nga ang Y4 ang dapat manabat sa pag-ilis sang security personnel sa propiedad, ang regional prosecutor ang nagsiling nga ang ini nga isyu ang naga-involver sang administrative kag managerial protocols sa diin ang regional prosecutor mismo wala sang balasihan sa pagtalakay kung wala sang ebidensya o kung legal nga balasihan agod suguran ang investigasyon. Simply matters which are beyond, no? May mga butang nga hindi man magabiyan nga ang prosecutor makaibalog isang tanan, no? Te ang pag-ilis iya sang gwardiya, hambal ka regional prosecutor, no? Nag-involver niya sa mga administrative kag managerial protocols katulad abi mga biyan sa mga rules and regulations sang PNP Socia nga te waay mo na mapresentar sa ebidensya. Waay na mga biyan gin aligar sa reklamo kontra sa Y4. Gindayaw sang mga abogado sang Y4 ang ining pinakalabing uli nga desisyon sang Office of the Regional Prosecutor nga ila sinigin kilala ang pendency sang intra-corporate dispute diri sa Bacolod nga ini amo ang magahibalo, amo ini ang determinative ang magahibalogid parte sa management kag control sang Valiacar Transit Incorporated. Kag subong man kaupod sini ang propriety sa pagpasaka sang mga kaso kriminal batok sa Y4. Tungod gani sang pendency sang intra-corporate cases in Bacolod which have become prejudicial questions diri mga biyan sa kaso sa Dumaguete, ako mga biyan nagasaludar sa mga prosecutor ka Dumaguete. They have studied their law well and better sang sa ila sining counterparts sa DOJ. How can you proceed sa kaso kriminal kung may ara sang pending nga prejudicial question? No, amo na mga biyan. Ang kaso nga for example carnapping, no? Naging karnap sang Y4 ang ila man lang kaugalingon nga bus nga ginapanag-iyahan or butang tag ginapanag-iyahan sang korporasyon nga sila amo ang majority shareholders. Ang dako da nga pala makutano, number one, kun ginapanag-iyahan sang korporasyon nga sila amo ang majority, sino ang nagatag authority in the first place nga magpasaka sang kaso nga carnapping for and in behalf of the corporation kay sila amo ang majority. Ikaduwa, kun sila directly personal amo ang tag-iya sang bus, alang-alang mo man iya ang tawo nga i-charge nga nangawat sang butang no nga iya ginapanag-iyahan, for example ining akong cellphone or ang akong lang microphone nga ginbakal, no, nga ginagamit kaya mga biyan sa broadcast, no? For example, may ara di abe buyong mambal nga ginkawat ko ni nga ako niya binaklan, no? Bisan din ta magkita ay nga kwan nga patag awayan awayon ta ka kay nga akon ini iya akon ini personal paano ko kawaton ang butang akon amo man na sa bahin sang Y4, hindi lang sa bahin sang Y4, bisan si Jeanette pa kag si Leore, kung ang balan mo nga ng karnap service liner ba si Jeanette or si Leo Ray, kaladlawan kay mo ya, no? Siguro panulukan mo sa bulan kwadrado, no? Nga ang Yanson, Yanson iya nga manunubli kag bata ni Dr. Ricardo Bianson, founder
sang Balyacar Transit Incorporated founder sang YGBC i-charge ni mo for carnapping sang butang ilagi na paragiyahan. Balikawot na. Amuna ko nga anga nagadayaw kuya no sa mga prosecutor sa Dumaguete City tungod mga biyan nga nakita nila nga ang pendency sang prejudicial question sa intra-corporate dispute sa korte diri sa Bacolod will be determinative parte sa management tag control sang Balyacar Transit Incorporated nga ginasulit naton ang simple gidlang nga legal issue diri sino ang lawful majority shareholders sa YGBC including sa Balyacar Transit Incorporated. Si Jeanette in combination with Leo Ray o kon ang Y2 o kon ang Y4, ang apat diin ang mayoriya, ang apat o kon ang duwa lang kay Palario alalang ay kagpatas equal ang ila sininga shares sa ila sininga mga bus companies. Amuna kasimple sang legal issue, hindi na kinanglanon pang abogado ka. May ara ka lang sintido kumon. Amo na galing gina-question kayang korte din sa Bacolod. Prang kanay nga sugilanon, gina-question ko ang wisdom sang korte sa Bacolod. Is it too hard to decide kung ano ang majority? Duha o kung apat? Ano ang judge? Why nakagi grade 1? Why nakagi nursery, kindergarten, kag preschool? Na hindi kakainsindi nga 4 is greater than 2, that 2 is less than 4. Kasimple kayo, hindi kailangan nga abogado ka, no? May ara ka lang sintido kumon. Pero kung nga anga naga-foot dragging ang korte, that I cannot understand. Kung nga anga more than a year into the intra-corporate dispute, hindi pa makapamatmat ang korte. Amo na gani ang silingan nun nga, justice delayed is justice denied. Nagabulig pa mga biyan pagarot ang korte. Imbes nga ang korte kung tani, magabulig para mga biyan nga ang tagsa-tagsa mapahamtang kay ang korte may ara siyang nagkakaigo nga pamatbat nga dapat respetuhon sang tagsa-tagsa ang kinamatarong kag ang gahom sang isa kag isa nga mga partido sa kaso. That is the voice from the grave, so to speak. Amoy na mga biyan ang tingog gikan sa lulubngan. The haunting words gikan sa founder sang YGBC, Dr. Ricardo Bianson. Iya ini panugyan, iya ini pangabay, iya ini apelasyon sa iya nga mga kabataan kag sa ila sining iloy o kon sa iya sining ati ayon. Forgive and forget. The least that they can give to Dr. Ricardo Bianson as his memento of this lifetime. No, amo ni ang iya nga balunon sa iya mga biyan nga lulubngan. Kag amo ini ang iya ginapangayugid nga commitment nga dapat ang isa kag isa magpasiguro nga magpatawad kag kalimtan kun anuman ang ila sining nga konflikto. Forgive and forget. Sugpunan naton mga biyan ang aton sining nga talakayan partida sa reconciliation, no? With the voice coming from the grave, that of Dr. Ricardo Bianson, next week. Do not be overcome by evil, but overcome evil, no? Kung sa Bacolod pa ya, evil, no? But overcome evil with good, no? Do not be overcome by evil, hindi ka magpadaog sa panulay, kundi dag-uni mo ang panulay sa maayo. But overcome evil with good. Romans chapter 12 verse 21. Ini ang inyo alagad, Donald Nohas, wishing you a good morning, at the same time a peaceful weekend ahead of us. Goodbye.
Public interest. Programa naging disenyo para sa pagdulong sa magtuod nga nagkakatabo sa palibot nga dapat interes ang publiko ang magapanguna. Public interest. May justisya kag sabat sa mga pambangkot. May kaangkanan sa ilikuton sa aton mga opisyal sa gobyerno. Mga personalidad nga amo ang magasabat sa tao na wala sa paglimbo. Public interest. Ang inyo alagad na magapanggapin sa interest ng publiko. Ini ang public interest. Donard Nohas.